Kag sa number 1, sitwasyon sang landfill sa Bacolod gin-inspeksyon. ISWIMS nagpasalig nga compact ang landfill sang syudad. Personal nga ginbisita ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya kaupo ng iban pagid nga mga opisyal ang sanitary landfill sa Bacolod City sa Barangay Felisa, kaina sang aga. Suno kay Gasataya, ginpatigayon ng inspeksyon agud masiguro nga hindi matabo sa Bacolod ang natabo sa sanitary landfill sa Cebu City sadtong Enero 8. Dugang pa niya nga dako na ang ginbag-o sang sanitary landfill ilabi na sa pagnubo sang kataason sang halabuyan sang basura kag sa paglapad sang alagyan. Suno naman kay Mario Sandil, ang operations manager sang ISWIMS, ginatabunan nila sang volcanic soil ang basura kag gina-compact ini pinaagi sa compactor agud mapahugot kag mapabakod. Iyaman ginsiling nga sa 280 nila ka mga empleyado, 90% diri ang residente sang Bacolod. Dugang pa ni Sandil, ang cell number 5 ang inugdugang nga area sa landfill. May budget nga 65 million pesos kag may kalaparon nga 2 ka ektarya. Iyaman ginpahayag nga magabuo sila sang 10 meters ang kadalumon bilang kabahin sang preparasyon sang bag-o nga cell. Total nga ginbakal sang syudad, I think last year, 2 years ago, was 23 hectares or 25 hectares thereabouts, no? Ang existing landfill niya ka syudad is 7. So, kung i-collate po, all in all, there is more than 30 hectares ang landfill sa syudad sa Bacolod. So, ang ating mga garbage sa taas kasi pag din natin ginawa yon, possible mangyari yun sa Cebu. No, kasi wala talagang nakita namin sa investigation. Walang ganong soil cover yung mga ibang landfill.